Pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Martes, Hunyo 30, 2020. Nga abala nagakahadlokid kamo kadyutay sa inyo pagtuo. Ang pagbasa gikan sa libro ni Amos nga propeta. Mga pumuluyo sang Israel, magpamati kamo sa sining mga pulong nga ginhambal sang Ginoo na hanungod sa inyo. Ginpanguluhan ko pagwa sa Ehipto ang imubugos nga panimalay. Sa tanan nga mga panimalay sa duta, ikaw lamang ang akon ginkilala kagid kabalakan. Gani pagasidutan ko ikaw sa tanan mo nga mga sala. Makaoptanay bala ang duha katao sa paglakat kung wala anay sila magkasugot? Magangurob bala ang leon sa talon kung wala siya sing may nakita nga tulokbon? Magangurob bala ang tutoy nga leon sa iyalungib kung wala siya sing may nadakpan? Masiod bala ang pispi sa duta kung wala sing pagganyat sa iya? Mapisik bala ang siod kung wala sing may nagtandog sini? May magpatunog bala sa trompeta para sa inaway nga hindi makapahadlok sa mga tao sa isa ka syudad? May makakulugmat bala nga matabo sa syudad kung hindi ini paghimuon sa Ginoo? Sa pagkamatuod, ang Ginoo hindi maghimo sa bisan ano nga butang kung hindi niya anay mapahayag ang iya plano sa iya mga alagad nga propeta. Kung magmurob ang leon, sino bala ang hindi mahadlok? Kung ang Ginoo maghambal, sino bala ang hindi magbantala sa iya mga pulong? Ang Ginoo nagasiling. Ginlaglag ko ang iban sa inyo subong sang paglaglag ko sang Sodoma ka Gomora. Kaangay ka mo sang nagadabdab nga kahoy nga nisabnit sa kalayo, pero wala ka mo magbalik sa akon. Gani, mga pumuluyo sang Israel, amo ini ang paghimuon ko sa inyo. Kagtungod kahimuon ko ini, maghanda ka mo sa pagatubang sang pagukom sang Diyos. Salmo sa pagsabat. O Ginoo, tuytuy ako sa pagtuman sang imo kabubuton. Sa pagbutlak sang adlaw, nagapangamuyo ako sa imo. Nagkaroon nagahulat ako sang sabat mo. Ikaw ang Diyos nga hindi luyag sang kalautan. Wala sing duog ang malaot sa imo atubangan. Wala ka nagatalupangod sa mga bugalon. Ginadumtan mo ang malaot ng mga tao. Ginalaglag mo ang tanan ng mga butigon. Kaginatamay mo ang malugusun kag malimbungon. Pero ako, akon, makaduaw sa imo balay, tungod sa imo dako nga gugma. Makasimba ako sa imo balaan nga templo, kag nagaduko sa pagtahod sa imo. Aleluya, gikan sa mga salmo. Nalangkag gid ako sa pagpaabot sa bulig sang Ginoo, kag sa iya mga pulong nagasalig ako. Ang pagbasa sang Santos ng Ebanghelyo suno kay San Mateo. Nagsakay si Jesus sa sakayan kag ang iya mga gitutunan nagupod sa iya. Sa hinali, nagabot ang mabaskog nga bagyo sa linaw. Sa bagay nga nagdalagko ang mga balod kag ang sakayan ginasudlan sang tubig, pero si Jesus nagakatulog. Ginpalapitan siya sang iya mga gitutunan kag ginpukaw nga nagasiling. Ginoo, luwasa kami, dumalumos kita. Si Jesus nagsabat, nga abala nagakahadlok gid kamo. Kadyutay sang inyo pagtuo. Dayon nagbangon siya. Ginmanduan niya ang hangin kag ang balod nga maguntat kag naglinaw. Ang tanan na tingala gid kag nagsiling. Ano bala nga tawo ini? Bisan pa ang hangin kag ang balod nagatuman sa iya. Ang pulong San Diyos.